Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa bakong Ito sa tanan, subong adlaw, May 30. Bahuli, hinigaling Domingo, no, sa bulan sang Mayo. May 30, 2021. Kagkaupo din naman ako, subong, sa programa sa ngalan sa ating pinalanggang Congressman Greg Gasataya. Ako si Rod Simon. Makaupo din naman ko hasta alas 12:45. Okay, so just papili lang gid kamo kag tutukan yung gid kami kay baw mga importante gini nga mga pagaistoryahan naton sa sininga udto samtang naga panyaga kamo. Kay siyempre ang aton makaupod sa subong isa ka importante gid balang masiling naton nga migo man kag nakaupod naton sang una sa piak kag dugay-dugay introduce natin siya properly sa inyo tanan. Okay, kag siyempre pa ginaliwat-liwat sa aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya nga kun mahimo aton gid obserbahan ang masiling naton balang minimum health protocols. Importante ginaya aton gid pirmi andan gid dapat nga mag hugas ang kamot, mag face mask, importante na mag face shield kag at the same time, well, ang pag-disinfect, importante na. Aton gina nga nasiling nga i-observe di perme. Kaya muna perme ang ginapa-remind sa aton sang pinalanggan naton nga Congressman Greg Gasataya. Kag hindi ta na pagpadugayon paguro, naga-sinyas na mahulatan na jutay. Kay aton siya pag i-on the air karon digidugay kag masiling naton nga may agada as early as now no sa tanan nga mga gapalamati sa ila mga radyo kag sa tanan nga mga nagalantaw sa Facebook page sang DYEC Aksyon Radio sa ngalan sa aton pinalangga nga station manager man, ang akong kumare, si Aksyon Nona Dimala Magbanwa, ating station manager. And of course, ang ating news chief, Aksyon Rex Kantong. Well, may udto kita, I'm sure, nagapaniga ka mo subong. Kag aton lang gid istoryahan ang parte sa HB 6731. Kagina, well, naistoryahan niya sa ating amigo nga counselor, nga si Councilor Ising Salanga and the brother Mike Salanga. Kag, well, manami gid nga dugangan tapagid kag ipahibalo sa tanan. Kag hindi na gid ko magpadugay pa, kag inisenyasan na ta din ni Migo Henry. Okay. So, masiling ta nga isa ni sa ka dynamic. Amo nang masiling ta bala nga may gahom, may puwersa gid sa bala. Kag hulmon ko ang tinaga nga ginambal kag gina ni Councilor Ising nga silent worker. Wow, ang magapati gid ko daya mapisan, damo-damo ni sa bill nga gina file. Kag siyempre damo ni sa continuous project nga sige-sige hasta subong. Hindi ko napagpadugayon. Palakpakan naton. Ari na ang aton nga lone congressman of the district of the city of Bacolod, Congressman Greg Gasataya. Ang siling sang Bacolod non, kampiyon gid ang serbisyo mo. Hello, maayong udto sa imo.
Sir, maayong udto. Mayong udto gid baw. Salamat sining oportunidad daw gulti man nagpanindog ang balibo ko pagkanta mo ba. Aba, siyempre, halin pa na pagdalagan mo nga city councilor. Baw, grabe na agyan. Tas ang una, no, hasta na nga ari kasubong sa kaluisang mga Ginoo, isa ka na ka congressman. Kag masiling ko nga gabay pang mahal nga makaako magabugay pagid sa imo. Kay kanami gid sa imo ya hindi lang nga istorya kundi kung palapitan ara gid ya kag ti masiling naton inibala ang HB, ang House Bill nga 6731, establishment of Bacolod City General Hospital, ari na. Kag daw, lapit na gid, siyempre, highly urbanized city ta, sir, Congreg. Kag, paano ni nagsugod ang ining hikutar nga, ang HB 6731? Actually, Rod, ang ining aton bill no nga magatukod sang Bacolod City General Hospital. Dugay ko naging siya nga gina workout. First term ko, may gin-file man ko ng mga similar bills, no? Like una ang pag-increase ang bed capacity sang Corazon Luxin, Yes. na tungod tuman kagutok, no? Nakita naton na hindi na sufficiente ang bed capacity in terms ng mga pasyente na na-admit dira, no? So ina sa subong layo na. I also filed a bill ang pagtukod sang Bacolod Negros Heart and Kidney Center, no, Yes. nga igabutang diri sa Bacolod. And then ang isa ko ka bill man naging file amo ni pagtukod sang Bacolod City Hospital. Una ko nga napaaprubahan atong Corazon Luxin, ang duwa wala matapos, no. Then on my second term, July 1 of 2019, nag-file kita liwat sang isa ka bill nga tukod sang Bacolod City General Hospital. So ang kinalinan kit sini, number one, Rod, ang panawagan sang pumuluyo. I mean, amo ni ang dugay na gid nga handom sang mga taga Bacolod, kami ara kita aton kaugalingon nga hospital, no. General agree Hospital kong. ito lain gid. Yes. Yes, lain gid nga may ara kita aton. So muna nga So, because July of 1 pa lang 2019. Sakto? Yes, July 1 of July 2019, 1. gin-file ko Dugay na. na, oo. Oo, so gin-file ko gid siya kagamuning mga priority bills naton sa aton second term. So to make the long story short, gin-file July 1 of 2019, nagsunod sa proseso sa Kongreso, no, na deliberate, na aprobahan siya almost a year later, June 3 of 2020, na aprobahan siya ginpasaka sa Senado. Kag last week na aprobahan siya sa Senado on second reading. Most likely by next week, paano na siya ma-approve lang yung third and final reading. Hindi ang aton ni Rod na nakita, wala labot sa clamor, sang tumuluyo, di kita kahangop gid, no? Ito sa Yes, mo ikaw no? kahit hindi ka kahangop, kagid man ko anong kabudlay nga may pasyente, may himata, may nagamalasakit sa pamilya, no? Tuman gid ka kabudlay. So this pushed us nga mag-file kini nga bill. Kag madugay na at hagunta, nagsugod July 1 pa, 2019, padayon kay by mere passing, no, sa Congress pa lang, mabudlay na, hindi bala congressman? Sa Congress That's pa correct. lang? That's correct, Rod. Kaya may process din siya. Hindi Oo. siya nga magulpi mo lang yan nga tapuson mo in 1 month, 2 months. Hindi ka kayo mo sa. I agree. You have to consider nga pila kalibo ang bills na gina-file sa Congress. So, gina-reference sa different committees, no? Ang sa aton, ang establishment sa hospital, nagtupa na siya sa Committee on Health. So, pila man kagatos na ang gina-hearing, no? So, ang aton, kaluyan, nauna ni siya hearing, kaya tungod first day sa second term, nag-file kita dayon. So, isa lang ka hearing, na-approve siya sa committee level, Kaluyan. ginpasulod sa plenary, kag na-aprobahan. Wow. So, kumbaga, masiling tagani daw, mas
madasig-dasig ni gani ang proseso maski paano, no? Na fast track Yes, maski yes. paano. Wow, congratulations. Okay, kung taon Rod, ang mga bills kaangay sini, budlay ni, kasi may may funding component, meaning kinanglan sang pundo nga magaling sa national government. When it comes sa pundo, hindi na yan mo nakahapos lang ma-aprobahan gila yun. Kasi pangitaan pa na pundo sang gobyerno. So muli nga, ang proseso, budlay-budlay yun, no? Hindi mo nakahapos. Kag di damo ka pa pang istoryahon, no? May mga Department of Health ka, then coordinate makitas ni with the LGU, nagatag man resolution ng City Council. So, meaning, nagsunod gini siya sa proseso ang pag-file natin sa Bacolod City General Hospital. Okay, so para sa interview ko sa Bayo Phone Patchman, sa aton legislative officer dito sa Quezon City, sa imo opisina, Congressman, na hambal niya sa aton ang mga nagakasaysay nga serbisyo nga mahatag sang sining would-be General Hospital sang Bacolod City. So, kung i-summarize mo gidya, ano ni sa nga klase nga hospital, Congressman? Tertiary, gini tanan covered gidya? Yes, this is a tertiary hospital and ma-offer niya siya sa tanan ng mga medical services na kinanglanon, no? Kumbaga, ang hindi pa lang siguro ma-perform at this point in time, mga transplant, mga muna kasi pang International na dito gina. na sa Manila, no? Doon diri sa Corazon Locsin, na iyo naman sila, ba't di mo nakahapos? So basically, kung agad, talaga kinanganon for medical services, i-offer sang aton sining Bacolod City General Hospital. With no offensement, no, damo naman congressman nga nakaagi sa Bacolod, kag ti masiling naton nga kanami nami nga sa termino nimo nabunag ini nga ideya, kag wow, ari na daw lapit na gid maski paano, kag congressman, ano ni nga mga serbisyo ang madulot sang sining hospital? Para ni bala sa... Oh, sige, Congressman. Yes, well, actually, ang serbisyong mga medical services nga hatag para kita sa aton mga taga syudad sa Bacolod, no? First and foremost, ang priority sini is for residents of Bacolod City, no? Kay nakita pa ang Corazon Locsin, puno siya epirmigid, no? And more Correct. than 40% isang mga pasyente nara sa Corazon Locsin, mga taga Bacolod, taga diri sa aton dira na admit. So meaning, kung maibanan mo ang Kadamuon. number of patients nara sa Corazon Locsin, pabor man ni Spilog na probinsya, pabor man ni para diri sa aton nga Negros Occidental, nga mas madamo man ang makomodar sa Corazon Locsin. In the same way, favorable man sa mga taga Bacolod, may pilian, no, kung may mga services nga may mga sa iba't pang kinanglanon or either makapa-admit sa Corazon Locsin or dili ka man makapa-admit sa Bacolod City General Hospital, depende sa location, no, meaning the more government hospitals nga ari diri sa aton sa Bacolod is favorable for the people of Bacolod. Yes, agree ko na, Congressman. Kay ang Corazon gani ang konsepto sa iban, tawag nila sa provincial hospital, no? Pero ato sa Silay, actually ang provincial hospital. Pero ang syudad sang Bacolod, wala kita may matawag nga aton nga Bacolod City General Hospital. So kanami sini nga imong masiling naton, ikaw nag-author, ikaw nag-file sang bill, kag ti madayon na ini. Inibala, kung ako hindi pitaga Bacolod, Congressman, pwede man kuda ka pa-admit? Well, Rod, government hospitals hindi makapangindi. No? But ang priority gid naton diri is for the people of Bacolod City, meaning mga taga Bacolod gid. Kaya like for example, ang rason man ang pirmi nga nagreklamo ang mga harin sa kuha, gutok ang Corazon Locsin,
So tungod nga gutok ang Corazon Luxin, di mo nang iban hindi na maka-admit. But this time, kung maibanan na ang load or ang mga number of patients sa Corazon Luxin because you now have the Bacolod City General Hospital, then ang mga tagagwa sa Bacolod pa-admit diri sa Corazon Luxin. No? Amo mo na nakita na na theory na with the creation of Bacolod City General Hospital, then may ba na nimo ang mga taga-Bacolod na nag-admit na sa General Hospital mapa-admit. Okay, Congressman, kung kaluyan sa diin ini pagatukuron. Well, so far, ang background sini pag-meeting ko with Secretary Duque kag sa pila ka mga officials ng Department of Health way back 2019, ang ila man lang gid pangayo sa akon, isa lang gid nga kung pwede kita ang bahala magpangita isang duta nga idonar para sa gobyerno. Meaning donation, duta nga libre. Either kung may duta ang gobyerno, okay gid. Pero if wala sang available nga duta ang syudad, for example, pwede kita maka-baton for donation. So, amo na nga sang mid o third quarter of 2019, nagpanawagan na kita no nga konsimo ang mga taga-Bacolod na may bulawanon nga pusoon nga luyag mag-donar para tukuran sang Bacolod City General Hospital. Yes. We would be willing to receive donations para ipatindog sa patindugan sa hospital. So far, ang nag-contact sa akon directly is 5 families, no? Corporations, family corporations ang nagpinanawag. No, there's this offer na or intent na diri sa may area sang Panukoy, may-ari man diri sa Pilisa, may-ari man diri in between Mansilingan kag Vista Alegre area, may-ari man sa Mandalagan, in between Mandalagan kag Bata, sa may likod-likod gawa, Suludlon, lapit sa economic highway. And then may isa man nga kapamilya nga or family corporation na hambal man sa ako, nga willing man sila na mag-donar but wala pa nila disclose kundi ang ila property but nag-signify sila sa intention. So far, at this point in time, we are assured of 5 donations nga possible butangan sang site or mangin site sa Bacolod City General Hospital. So, ang aton sinahimon is we will sit down with the city and the Department of Health for the finalization sang sini nga mga areas nga butangan sang o mangin site sang Bacolod City General Hospital. So, sa imo lang nga kaugalingon nga panghuna-una, Congressman, diin ang daw, kung kaluyan, kundi donation ini, diin ang daw mas lapit sa ilabe so far sa ma-donate. Lapit nga area, bala lapit sa mga taga-Bacolod. Hapos kadtuan. Ang pinaka-area, gitsinas bro, ikuan ginamon, kung kuan anay namon, ining 5 ka mga donations, kadlang taon ang site. Although ang iban na hambal naman sa akon kundi ingid nga areas, but if pukuan gininamon ang 5 ka sites, kaya we have to select number 1, ano kalapad sang donation. May iban nga willing mag-donate 5 hectares, may iban nga willing mag-donate 3.5 hectares, may iban nga 2 hectares. So, dira amo na mga butang nga dapat i-assess kag i-evaluate. And then, number 2 would be diin sa tanang na sites, sa pinaka-ideal at pinaka-accessible no, para sa mga taga-Bacolod. Diyan muna ang mga butang na latawon man as we finalize the site for the Bacolod City General Hospital. Although, ang aton sinigin na lataw, dapat ang area nga butangan sa hospital, Yes. may room for improvement. Kaya kung arada, for example, ibutang mo siya sa isa ka, say, half a hectare, gamay na siya kayo for Yes. a hospital. Kaya in the future, why ka na room for growth? Dira, may stagnant na siya pasaka. So if we can get
i-donation na mas lapad that would be favorable kaya may muan mo sa master plan, disenyuhan mo. But in the future, kung gusto mo mag-expand, at least you now have the lot na butangan sa imo sining hospital. Wow! So, amo na masilingtang maski pandemic, subong ha? Gagihogid ang aton pinalangga nga Congressman Greg. Gagihogid sa hindi ni siling lapit ng eleksyon or whatever. Gusto namon ipalinton sa inyo nga padayon lang gid nagsugod 2019 pa sang July 1, 2019. So layo-layo na gyud man ang nalabutan sini. Kag amo to be nabasahan ko to kag nalipay gid ko Congressman atong pag-aprobar sa second reading sang bill nga establishing our Bacolod City General Hospital. Kag sino ang nakabulig sa imo if okay lang sa imo nga maname-names ta? Sino nga mga individual? Yes, Nga Rod. mga senador? Oo. Ang nagbulig sa aton ang sa Senado, no? Number one, kapasalamat kita kay Senate President, no, kay Senator Tito Soto. Kay nagbulig siya sa aton, no, Okay. plastar ang pag-approve sini sa Senado, no. Ako rin message ganit ko sa iya dayon right after nga na-aprobahan kay we belong to the same political party. No? So Wow. kahit paano dako gid ang nabulig. And then number two, si Senator Mig Zubiri, no, kay last year pag-approve sa aton bill sa House, nagtawag ding iya nga office, no, sa amon kag naghambal nga if okay, willing sila na mag-file sang counterpart bill sa Senado. Siling ko, tako na nga bulig, tako na nga butang, no? And then, nag-signify man sa yes nga intention na magbulig it pangita para mabutangan pundo ang Bacolod City General Hospital. So, kapasalamat kita sa iya. Then, ang chairman sa Committee on Health, no, si Senator Bongko, na mo ang nag-sponsor sa sining bill, nag-conduct hearing, ang depensa sini sa plenary, sa pila ka mga palamukutanon. So, siya ang nagbuligid na maaprubahan on second reading. Then, ang isa is si Senator Frank Drilon, a minority leader niya sa Senado. Ang kay tungod isa siya nga naghimo sang na-propose ang amendment nga ang bill dapat butangan gid sang figure, meaning butangan sang amount, butangan sang appropriations para sigurado nga ma-implementar ang pagtukod sang hospital. So kaya pasalamatan ginaton siya. Dati ang sa House, no, nakabo ni siya ang pag-approve sini. Time pa ni former Speaker Cayetano, then si Chairman ang sa Committee of Health, no, si Chairman Tan na nagbulig siya to. Then nakopdana nato. Then pasalamat man kita ron sa LGU, no, sa Mayor Vice, and then the City Council. Kaya ang council nagpasar sang resolution of support. Meaning everybody is doing their share, is helping us nga madayon gid niya pagtukod sang Bacolod City General Hospital. Wow, kanami. Katahom gid kag amo gid ning ginapangamuyo gid Congressman sang tanan nga madayon ini kag with your term dako ni siyang legasiya ang masiling naton nga ti mapatuman ini. May idugang ka pa Kong Greg? Well, siguro amo na Rod, pasalamat gid ko, no, for this opportunity kag sa atot na mga kauturan sa Bacolod don ibuligan ni pangamuyo, no, nga materialize ang ining plano kag ining handom naton kay this is not for a single person, but this is for the people of Bacolod City, no. Amo ning simple naton contribution, no, para ma-improve ang healthcare system naton diri sa syudad sa Bacolod. So pasalamat gid ko ron sa tanan-tanan nga wala gid nagpabaya, no, nga nagbulig gid sa aton nga makalabot karon diri na nga punto ang aton sining bill na pagtukod sang Bacolod City General Hospital, no. So pasalamat gid ko, no, kay I know nga in the future once mahuman ini matapos ini this will be a big help para sa tanan-tanan nga taga syudad sa Bacolod. Right?
That's right. Kag masiling ko man na kung Greg nga tsakto ginang pag ano namon sa mo describe nga silent worker ka lang nga kabalo ka hindi kabalugi ko yan hindi ka gusto sa limelight mo daw kung pwede pa lang pero gagiho kagid. Salamat gid kag ari ko digan sa programa mo sa Get Closer. Tiun ko man para magpasalamat sa inyo ni Mama May. Salamat gid sa inyo nga duwa kag ti masiling ko nga we were hardly hit of this pandemic. Kami nga mga ara sa live entertainment industry. Isagi ko nga na ego nga super ego gid. Ina ba lang kung may ara ka pa natago nga gamay, maubos gid ya. Kag amo na si masiling ko sa imo salamat gid kong Greg kag God's answered prayers kagid sa akon. Well, hindi man sa akon naglabot ako sa punto nga oh my Lord, na ba lang wala ka na pag-asa, pero ti salamat na tawgan kag ti ari ko sa Get Closer kanami sa programa mo gigaan mo ko dako nga dungog para sa akon nga wow, ikaw nagapungko sa programa ni Kong Greg. Salamat gid ha. Salamat gid. Thank you gid ako salamat na no for helping us no nga at least makapalapot sang information sa aton sini nga mga kauturan kiti we want to do proactive measures no para sa kayuhan sang aton pumuluyo no I mean with all the negativities with all the stress tanan-tanan nga mga sa palibot subong nangkidian tangati because of this pandemic wala sang exempted tanan garibog ang ulo tanan gahalong tanan ga nagapangabudlay no para lang ma-survive ang ining pandemic so we wanted to help man sina nga pamaagi no at least makahatag kita sang dugang nga mga informasyon sa aton sini nga mga kauturan to inspire them and give them hope as well as provide informations kung paano pagit sila mabuligan. Pasalamat gid ko sa imo Rod for doing that for all of us. Yes, Kong Greg, padayon na gid ha. Kaya kung sa pakunta ni ang mga naghahambal sa hindi amo kisa, di may NGC na ta. Nadayon. Wala tayong NGC kung sa pakta ni sila kung mo nang siling ni Councilor Ising mo na patumtuman ko. Kung sa pak, may BBC, may Bacolod City College, wala. Pero basta padayon lang ta, hindi ta pagsapakon, padayon sang obra, kag wow, soon may ara na kita mapabugal nga Bacolod City General Hospital. Wow, kag ikaw gid ang katungdanan nga maduso tagid ni. So any parting words? Well, Rod, again, thank you gid no. Thank you sa sining opportunity no kag sa aton nga mga kauturan. Let us continue to stay safe, let's continue to stay healthy. No kag padayon lang gid nga magluhod sa pagpangamuyo no sa pagatubang naton sa mga krisis kabalo kita nga maabot gid ang timpo nga maka survive kita tanan-tanan sini no kag mapaminsara naton natin ini natabo sa tanan no to teach us or to inform us kag magpalapot sa aton nga ini tatan nga mga pagtilaw nga nagakatabo magpabako sa aton tanan. So salamat gid Rod for this opportunity kag mayong hapon gid sa imo nga mga tagpalamati kag sa aton nga mga kauturan dira sa Action Radio. Ako pa ba, ilang ko nga, maski ma-share ko lang ang siling sang Bacolod non, kampiyon gid ang serbisyo mo. Padayon, may the force be with you. God bless you. Kag padayon ng takong. Thank you so much. Thank you so much. God bless. Kag amuyad to ang atong pinalangga nga Congressman sang siyudad sang Bacolod, Lone District Congressman Greg Gasataya. Masiling ko gidya nga si Kong inabalang man of action pero silent silent worker kag by this time ato na itamyawon ang aton nga mga tagpalamati si Jesse Tugaf, si Gideon Swede, regard sa kay nanay kay tatay, kay Inday, kag si Judge Mabel Marocon siya. Hello. Also to Jonald, karon dugay na i-on air ta kay para ma-update naton ang tanan nga pumuluyo sang Bacolod
sang aton nga Doli Tupad program sang pinalangga naton nga Congressman Greg Gasataya. Kagamuya tugo ha kaginanapatian nato na nga ang ining HB 6731 has been input since July 1, 2019. So padayon ini kag subong second reading na sa Senate. Sa House tapos na sa Senate na. So lapit na lang gid ni. Eventually lapit na lang kaluyan sa mahal na Ginoo. Alex Montesa, thank you so much for listening. Kag siyempre pa si Vanessa M. Mayo and also to Mrs. Alvarez ang Barangay Tangob, Ma'am Jinky. Thank you so much for listening. Pamilya Dia Lagdon, also to appeal na po. I-intraman ko na natin ng mga taga-DSB. Thank you so much for listening. Rosalinda Omison, good afternoon. Thank you so much. Okay, to, Judy Piliejo down there in Barangay Utod, Pulupandan. So with, of course, si Cecile, belated happy birthday. And, of course, sa Canada, they're watching us at the same time, maski layo sila, pero ara sa FB page sang Action Radio makitanta nila. Kanday Minerva, Daryl, of course, si Doc, si Jenset, to JR, to Jenny, and the rest of Nanay, Tatay, Queenie, sa inyo tananda, ni Rai, and of course, ni Muel. And of course, gapamati man sa Calatrava. Siyempre, ibanda may mga parinti man di. Okay, to Councilor Agustin Camara. Thank you so much, Gao. Councilor Agustin Ulgasan Camara. Thank you so much. And Rosalinda Omison, thank you very much. To Nathan Borromeo, good listening also to all the listeners at STI West Negros University. Kag sa akong professor sa graduate school, CPSU main campus. Okay, thank you so much for listening and watching. Well, i-check naman ba kung ara na subong sa piyak nga linya kag aton man pag-istoryahon ang aton nga upod ta ginisa sa congressional office. Ari sa congressional staff, palakpakan naton si Jonald Andrade. Hello, Jonald. Hello, Sir Rod. Good Hello. afternoon. Wow, pagkatapos. Hello. Bation mo ko? Okay, batian mo ko? Kagapasalamat yes, kita yes. no, nalgagina na upod nato ng atong pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Yes, So, mayong yes, udtuliwat sa imo da. Ano mo sa aton? Kay actually, nabalaan na naton na nga 400 plus ang medical kag burial assistance beneficiaries naton last May 27 and 28, 2021. 400 plus medical burial Yes. assistance. So, damo, Yes. no? Sa May 27 kag 28, wakadlaw, na-update na sa aton, nahatag sa aton ng data nga amunan ni kadamo. So, Yes. Sir John Out, anong madugang natunda nga mga dapat mabalaan, mapalinton ta sa pumuluyo sang syudad, sang Bacolod? Hello, Yes, Now? hello, Sir. Ari ko di, Sir. Hello. Yes? Good afternoon. Gate may hugto no sa tanan nga tagpalamati sa aton nga programa nga Get Closer. And of course, no, good afternoon, Sir Rod. Oh, good Kagina, afternoon. no, sang kapamati ko kagina no sang inyong paghinunaanon man no sa aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Though very hopeful gid ko kay inabalang hindi na siya nagsugod lang tungod kay election time na. So aton gina-emphasize no Sir Rod nga iniya 2019 pa Correct. aton din sugdan. Correct. Pagti amo ning dapat i-educate naton sa mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod nga imbis tani no imbis tani nga gabash kita, gatagita negative comment, aton tani buligan sa pagpangamuyo nga yara kita sa ation sumong sa pandemya, isa lang gid no pagpangamuyo lang gid suporta kapag palangga kay Para man ni sa aton tanan.
Para ni Yes. sa aton tanan, ikaw, Yes, ako, kid. sila, aton ni Bacolod ni. Yes, Sir Jonald? Yes, Sir Rod. Yes, Sir Rod. And of course, no, last na naging po sa among nga part, Sir Rod, no, gusto na gid naton hatagan sing pagklaro nga hindi mabudlay ang magpasar sang isa kalayi nga kadamo pa sing agyan. Pero bangod sa pagpankasugman sa aton pinangga Congressman Gregory Sataya, iya gid na tinguaan nga mapalusot ini sa pinaryo subong man pa-approve ini sa House of Representatives kag subong no last week na gid no na-approve na sa second reading sa Senado. So dako ini Correct. nga butang para sa aton kay ti kung aton lagi sayuron ang positibo nga paghatag sing suporta sing mga pumuloy sa siyudad sa Bacolod ilabi na gid no sa mga tawo ngayon sa natungdan dako ini nga motivasyon kag pwersa nga padayunon gid sang opisina sa aton doon nga Congressman Gregory Sataya ang ini nga mga obra para sa pumuloy sa siyudad sa Bacolod. Correct. Amon gani siling ko Yes. kagina sa iyang siling ko ti kung pamatian lang mga bashers, ayhan may NGC, ayhan may BCC. Na may gid nga sige lang padayon nga mahuman gid. Okay, so anong mga Yes. recap ta sa aton nga aton nang bidumdumon anay liwat ang mga nabuligan na naton nga barangay sa aton pinalangga nga congressional office ang aton pinalangga nga Congressman Gregory Sataya. Ano na nga Yes, mga barangay Sir Rod, gani? no? Yes. Ang aton gali no sa liwat ng aton first quarter nga beneficiary sa subong nga tuig 2021, meron kita tatlo sa first quarter sa Rod, yari ang barangay 2, 3 kag Pahanukoy. And of course no, while waiting sa aton nga second quarter, aton na ginigina pa ihibalo sa aton mga pumuluyo no sa siyudad sa Bacolod nang ini nga programa aton ginakigangot gid sa liwat no sa aton nga na discuss na sa nigad nga mga sinimana nga ini nga programa aton gid ang funding source kaupod ang Department of Labor and Employment subong man nga ang ini nga programa ginakigangot naton no sa mga kabarangayan naton agud sila ini ang clarify kag identify no sa aton nga mga benepisyaryo para sa sini nga programa. So sila ini nga aton mga displaced disadvantaged workers nga tam-an gid nga naapektuhan sang pandemya. So sa aton naman nga second quarter no nga update sa Rod no. Okay. Yan nakita amat-amat na nga ginahulat na lang gid nga mga papeles, jutay na lang gid nga mga pag-antos man no. Pero ginatinguhaan gid sa ato na lang doon nga Congressman Gregory Sataya nga mapafast track mapadasig ini agud mapalapot na ang ini nga programa sa aton mga pumuluyo. So first no miyari kita mga barangay sa for second quarter naton nga mga benepisyaryo sa Okay. aton nga Emergency Employment Assistance Program o kunang Dolly Toped Program. So first no miyari kita barangay 1, barangay 5, Barangay 12, Barangay 21, Barangay 22, Barangay 31, Barangay 30, Barangay 34, Barangay 35, Barangay 36, Barangay 37, Barangay 39, Barangay 40, Barangay 41, kag ang aton nga Barangay 4. So nga ato na lagi ka ginahulat sa Rod nga matigayo na gid ang ilang nga mga papeles for approval no kay tungod nga aring sa Rod no. Okay. Aton gini tagaan gid emphasis no sa aton man nga mga tagpalamating subong nga ining programa nga Emergency Employment Assistance Program nga aton gid funding source sa Department of Labor and Employment sa aton lang nga Congressman Gregory Sataya hindi ni siya amunika dali. Mayara kita proseso liwat sa ginasunod so aton nang ginasunod no ginadanandrata na ni nga kumbaga ang aton nga ginaplastar sa ila ang pinaka-end product na kumbaga na pangabudayan ta na ini. So aton gid no ginapadulong gid sa aton mga pumuloyo nga ang tanan nga mga programa ni Congressman Gregory Sataya aton gid ini ginapangabudayan, aton gid ini gina-workout no nga paglapot sa mga natungdan, paglapot sa mga bululigan, ini mahapos na sa ila kag hindi na sila tanto gid mabudayan. So gusto ko gid siya magpasalamat kay Congressman Gregory Sataya kay ang ining pinakamatahom niya, no? Isa sa mga pinakamatahom niya nga programa sa aton nga congressional staff diri sa Bacolod, tam-an gid ka inspiring, grabe gid ang motivasyon sa Rod no kung aton Yes, balikan na gid I ang mga agree. istorya. Oo. Yes. Ang balikan talaga ng mga istorya no, ini
natabo tungod sa sini nga programa, tungod sa isa ka tawo nga nanikasog kag ginpakigbato ang para sa mga tawo. So pero ko gina-emphasize Sir Rod, no, ang kay Congressman Okay. Grega Sataya, a very visionary leader, ginabalik sa tawo, para sa tawo, kag kung ano ang para gid sa tawo. So amo ning I iya nga agree. gusto gid matabo. Oo. Oo, maski kita gani, ginabash na nila, ti, ang aton diya, gahambal ta, sang matuod, nagakatabo, kag wala tani Yes. ginatikal, kundi gatupa, kag, well, we want everybody to be informed para mabalaan nila. Okay, Yes, so basta Sir may Rod, no? idugang ka pa, kag manamyaw ka na, kay do amat-amat na naubusan ta oras, Sir Jonald? Yes. Sir Rod, no, ako nang gali ginatamyaw gid no akon diri mga kaupod man diri sa Barangay Sikang Airport. First gid na no, sa aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Sir Greg, good afternoon kay Mamayta, kay Inday France, kay RD. Sumuman sa kaupod natin sa congressional staff, no. Si Attorney Mark Steven Mayo, good afternoon sa aton guwapo ang abyan nga abogado. Kagawad si Altana, si Miss Jovelyn Canoy, no? Si Ma'am Sweet, si Miss Yam. Subong man sa aton nga congressional staff no sa Manila, si Pao, good afternoon, no? Pao, kabalo ka pamati kagid. Subong man sa ilani ng Candy, ng Irene, si Miss Mel, si Sharon, si Nuruji. Subong man si Magutel, no? Si Sir Tibo. And of course, Sir Rod, no? Ang aton nga mga kabulig gid sa aton nga ining programa, mga emergency employment assistance program. So, ginatamyaw ko gidili nga isa ka mayong ukto, no? Si Kaisel Araneta, Okay. si James T. Mausay, Kenchi Papilona, John Paul Aniscol, Ariel Alontaga, Marianica Vicencio, Allen Cayetano, Edeline Pehid, Brian Modillas, Charmaine Toga. So, ang tawag din natin sa ila, Sir Rod, no? Okay. Aton mga Project Tupad Coordinator. So, Wow. kaupunta ni sila nga gapulaw bugtaw, gabaka-baka update, nga even on the weekends, gani ginatinguan gid sa gyapon nga makobra para matapos amo ini kadedikado ang mga kaupod ni Congressman Greg Sataya kay biskan mismo siya, Sir Rod. Nagatinguha gid nga ini mapalapot na gid as soon as possible. As soon as possible para sa mga pumuluyo nga nagakinahanglan. Yes, kag on time gid bala, kag well, masiling tagid nga para sa nasiling mo nga kampiyon gid ang serbisyo ni Kong Greg Gasataya. So, tatak! Yes, Sir Rod. Hashtag tatak Greg Gasataya. Tuod gina Oo, iya. so, correct din na, Sir Rod, no? So, ang aton lang nga, Sir Rod, no, nga maedukar ang aton mga pumuluyo, no, diri sa syudad sa Bacolod, nga kung gusto naton mag-avail sa mga programa nga nagakaangay para sa inyo, pwede gid ka bisita liwat, Sir Rod, no, sa aton mga opisina. So, High Street 3 lang sa gihapon, Sir Rod, no? Yes. Para sa pangalagyan nga pakadto sa NGC. So, Mhm. sa tilaang ilang nga building, ala kami High Street 3, alang kami sa ground floor. Pwede gid ka mo kabisita, dira. Okay. Amo na gani, parius gid sa ginambal for ni Congressman Greg Sataya, nga paano na doon mabalaan, no? Nga nagakinahanglan sila kung hindi sila magbisita sa aton nga talatapan. So, Pero open dapat, ano gid gid na- no, mga practice gid sang minimum health protocols. Dapat naka-face mask, face shield. Yes. Okay. Sakto gina, Sir Rod. Yeah. Amo ginang gusto man nga matabo ni Congressman Greg Sataya. So i-observe ta gid, no, ang aton na gid mga ginaayo nga hindi gid magkadto ang aton mga nagabusong, mga nagamasakit, mga senior citizen, kag atong mga bata nga hindi lang kita danay mag guwa no sila mga paninbalay kag kung may mga Good na. concern kita Yes. nga mga gusto naton nga ever nga programa sa opisina, hindi lang gitagdalon atong mga na-mentionar nga mga persona kay ti gusto gid naton nga maging safe ang tanan. Gusto gid ni Congressman Greg Sataya nga samtang kita nag-avail sa bulig halin sa aton mga natungdan, especially no sa opisina sa aton halagdon nga Congressman Greg Sataya, safe kita sa gihapon kag nagahalong kita sa web. Okay, so on that note, thank you very much. Congressional Yes, Sir Rod. staff, Salamat, gid. Jonald Andrade, nga permi ko man upod, nag-phone patch kami sa mga daw, medyo, siyempre, gaan tagid ligwa ang aton interview kina kay kong Greg Sataya. Yes, yes. Salamat ha, God Yes, bless yes. you. God bless, Sir Rod. God bless, Sir Renong KM. Good afternoon. Thank you so much. Okay, there you go. Congressional staff, Jonald Andrade. Kag damo ka salamat kay Rosalinda Omison. Good afternoon. They're listening right now. And also to
the Isabela Zumba Group, to Maymay, to Mumawan, Cecil. Para sa daghang sakit. Time to go now. Thank you very much. And of course, sa kay Xiongdi, thank you very much. Sir Friday Lapore, thank you very much. Also to Maymay, to of course, Joanna Richie Bonito, thank you. And of course, to Benji Miranda. Belated happy birthday, Sir Benji Miranda, Kapitan Benji Miranda. Well, time to go now. Kag mapasalamat sa tanan nga mga nagpalamati sa DYEC Action Radio, kag sa tanan nga nagalantaw sa aton sa FB page. Okay, salamat gid kag ini si Rod Simon, kag pasalamat man diwat sa amigota kay siyempre hindi na natin masiling wala ni sa permiya ka pabaya sa aton. Dre, salamat Dre. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Rod Simon sa ngalan ni Congressman Greg Gasataya sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.